programa kag i-account ang pundo nga ginpain sang Kongreso kag ginhatag sa ila. Sunod naman kay PNP Chief General Guillermo Elizar nagapabilin intact ang wala na usar nga pundo para sa anti-communist insurgency program kag sa nadili ini nga pag-release ang pundo bangod sa COVID-19 pandemic. Kung sino nagasugid sa matuod, tukibon ina, itagaan sa nagakaigo nga investigasyon. Ihumblad klaro sa pumuluyo kung bala wala matuon na gasto o kung diin nagkanto ang pondo para sa anti-insurgency. Ang ato niya mga posibilidad malang nga base matuod wala man magasto kag intact man ang pondo kag kon wala magasto kag madula ang pundo dako nga milagro. Amo na iya ang dapat tagaan igtalupangod. People's money ina. Kwarta ina sang pumuluyo nga ipagamit para sa anti-insurgency. Kung nagkadto ang pundo sa among katuyuan, wala problema. Pero kung ang pundo nagkadto sa wala mahibalan kag daw hindi ma-count kag wala na sa kaban sa gobyerno, dako ina nga isyu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sa 24 oras? Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado? Inatanan, tagaan naton igtalupangod sa aton patrol samtang nagalagulad sila dire sa dalanon sang syudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Biyernes subong sigurado, posible, updan kita. Guwapa karon ng aton sinigagaman sang patrol. Aber ipasiguro ta kung ready na ang aton patrol upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kaya para natin yung mga ka-action, ari nang ginahulat sa tanan, pila naka-adlaw ang matapos. Ito bala ang report, Action Fred, na hambal nila nga of the MECQ ang syudad ng Bacolod. Pero ito giningagaw, Action Fred, sa aton sa mga local authorities nga mag-appeal. That's why nga take kagapon na ginanunsyo man nga ipaidalong sa gihapon sa GCQ ining syudad sa Bacolod, pero may mga restrictions, Action Fred. Kaga base gani sa executive order na ginpagawa ni Bacolod City Mayor Bing Lemerdia misang EO number 39 nga napaidalom sa Bacolod sa GCQ with heightened restrictions umpisa Hulyo 26 tugtog Hulyo 22 Action Fred. So kagabi natagaan man sang kay gayunan nga ginpahayag ni Leonardia nga ang mga pulisa nga ipatuman sa idalom ng sining quarantine classification ang base man sa palayagi presidential spokesman Harry Roque. Ini nga police Action Fred ang post man sa Facebook ni City Ad kag Bacolod EOC Executive Director M. Ang kag sa idalom sa GCQ with heightened restrictions, ginadilian ang indoor tourist attractions, venues for meetings kag mga conferences, Action Fred. Ginadilian man nga mag-operate ang mga negosyo sa idalom sa GCQ HR, lakip na ang mga karaoke bars, clubs, cinemas, internet cafes, billiard halls, amusement arcades, bowling alleys, amusement parks, casinos, horse racing, lottery kag betting shops, gaming establishments kag mga pabulang. Ang outdoor tourist attractions naman, Action Fred, ang ginatugutan mag-operate tugtog 30% sa ila siniya venue capacity. Tugtog 30% naman, Action Fred, ang kapasidad para sa personal care services, kaangay naman sa salons, parlors, beauty clinics kag outdoor tourist attractions. Ginatugutan man nga mag-operate ang mga hotel na may valid DOT accreditation kag ang mga indoor dining, Action Fred, sa mga restaurants ang magka-operate naman tugtog sa 20% capacity. Ang outdoor dining naman ang pwede nga mag-operate tugtog 30% capacity samtang ang religious activities kag haya ang tugtog lamang sa 10% capacity.
Nagapabili naman Action Fred ang curfew las 10 ng gabi, tubtob las 4 sa kagahon, kag ipatuman sa gihapon ng liquor ban, pero ginatugutan ang pagbaligya sang ilimnon las 12 sang udto, tubtob las 6 lang sang gabi, kag unlike Action Fred sa nagligad, nga gipanugutan nga pwede nga makainom sa mga kalan-an abi tubtob alas 9. Pero sa subong Action Fred hindi na. Speaking of curfew, Action Fred, 39 minutos na nakaligan matapos ang curfew, medyo amat-amat na nga nagabugtaw ang aton sa mga ka-action, amat-amat na nga may mga nagapadulong sa merkado, di sa Guas ng Corazon Locsin, Montiliban ng Memorial Regional Hospital nga nagatsaga naman Action Fred nga maglinya para ka-avail sang libre man nga serbisyo sang sa nasambit man nga hospital. Subong man Action Fred ang Comelec ay ang going sige hapon ang pagpatigayan Action Fred sa registration man kay tubtob na lang ini sa Setyembre 30 kag para man nga makalaga sila makaparehistro para makaboto na sa Mayo 3, 2022 nga eleksyon. So, para Action Fred, makanay-kanay man ang aton sa nga panahon. Although may reported nga LPA ito nagligad pero tinatunaw na sa Action Fred. May mga LPA sa Guas ng Pilipinas nga mga ginamonitor ang aton sa nga pag-asa. But hopefully, hindi na Action Fred turn into bagyo nga makatuga naman sa dugang pangakahalikan diri man sa aton Action Fred. So far, Action Fred, ang aton siniya mga tricycle drivers, ang mga nagabinan ni Suli, subong sa mga mayor nga dalanon, kaya ti magulo adlaw, magdamo ang mga pasahero nga salakyan, kung mga pribado nga salakyan, hindi naman sila makalulambi yung Action Fred, no? Pero nagapangabuhi lang man sila, muning hinaga Action Fred. Kada mo sa nagpasalamat man, especially nga ating tiling mga negosyante, kahit hindi na ipagdalong sa gihapon sa GCQ kag naprobahan na GCQ yapon ang syudad sang Bacolod Action Fred. Tanawon na naman pagkatapos ng Hulyo 22 kung ano naman ang panibago na restrictions diri sa syudad sang Bacolod. Para naman sa complete new management, tingin Liberty Talks mag-DTX 500 sa kada adlaw and DTX 500 ang mag-detoxifying compounds nga negative sa atong dugo kag atay. Iniman may mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants, mga sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa health ng liver, make sure to stay active, health, and fit. Mag-BTX 500 capsule sa oxidant ni vitamin para sa mata, ginatagan sa alibin na kurap-kurap ng mata, katarata kag glaucoma. Kag Santo Plus Herbal Soap, makahatag alibi sa katol-katol sa panit, milasma kag body odor. Healthy beauty, affordable price. Magagamit na sa Santo Action Ida na Boso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na, madmadron. Oy, salamat sa Diyos, Biyernes na naman. Ano ang ginaplano ninyo nga pamahaw karon nga aga? Ako guno lang ko Labas-labas ka guno bala. May na kay ang isa mo ka kilo, 40 kadamo. Pwede ka magsabaw, butangan mo kamatis, paitan, kaglupo, okay na. Guno, pamalahan, pwede. Guno, kinilaw, pwede. Guno, torta, pwede. Guno lang, prote, 4 man kaputaye ang ibutang mo sa lamisa. Labi na kon ang gaserve, ga-short slipot, kagwapusod, puwerte. Makawiwili ang pamahaw, karon nga kaagahon. Aber, roll call kita makadali. Oy, kay Wibis Biyernes, may panguma kita Basto to Alex Montisa, abantiro siya, tagsa kaaga. Kay Milili Oligo, good morning man. Kay Aileen Marlingco, good morning. Watching live from La Carlota City. Sige, Ariglado. Si Dada Ilado, Daday, good morning. May lang nga pagmonitora. Kay Ronald Bisira, sige, naga-monitor siya sa San Agustin, Romblon. Tamyaw ya asawa ya. Si Juliet dira sa Esthong 2. Sige. Kay Marlon
Villarreal Mendoza sa Justo Family, GC Aquino Milgar Colingco, Dande Mendoza sa Sinda Salamanca, good morning. Kay Maria Nolen Climaco, Compilatado, watching from Saudi Arabia. Inasuri kay teleskopyo ko lang ang inyo sinigin padala nga mensahe. Kay Ronnie Gordon, good morning man ba si Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, nagaupod man sa aton. Si Brian Junaldo, nagapamati alin sa Kabangkalan. Sige. Kay Martin Aliling, arasya, nagaupod sa aton kay Jinky Dilaagdon. Oh, thank you, Gikuno. Good morning. Oh, sige. Barangay Alihisda, good morning. Siling ni Dada Hilado. Si Alex Montisa, kanay Noel Amar kag Mr. Milili Uligo kuno ginatamyaw niya, no? Si Mayong Aga kuno kay Mr. Biboy Villasor, Banisa Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo ling kay Jinky Dilaagdon. Sige. Kay H. Darling Macmores, nagamonitor sa Orlando, Florida, USA. Sige. Hello sa pamilya Hokson sa barangay 26. Sige, Ariglado, may naang aton pananawan. Kay Banisa Mayo, good afternoon kuno. Happy Friday dira sa imo. Subong man dira sa imo sa Minnesota State. Sige. Kay It's Darling Macmura, nabasa ko na ini, no? Kay Jans Dilarmente, no? Morning, dira sa Bacolod, tamyaw ya lang ang iya pamilya. Sa Subare, from Kinuura, Japan. Taga Japan. Sige, Ariglado. Kay Mila Milyara Sapol, good morning man. May lang nga pag-upod sa ato na tagsagid kakaagahon. Ang iban pakarunan ko naman, ano? Amat-amat lang, bisan paano, gina lantaw-lantaw ko kagina teleskopyo ang inyo panamyaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Quarantine status naton ang Metro Manila kag iban nga mga area sa dalom sang General Community Quarantine Tubtob sa katapusan nga bulan sang Hulyo. Suno sa video message alin sa palasyo, amo ini ang mga area nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. National Capital Region, Baguio City, Apayao, Santiago City, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Bulacan, Cavite, Rizal, Quezon, Batangas, Puerto Princesa o con Puerto Princesa City, Guimaras, Negros Occidental,
Zamboanga Sibugay, Zamboanga City, Zamboanga del Sur, Davao Oriental, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, South Cotabato, Agusan del Norte, Surigao del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Islands, Surigao del Sur, Cotabato City. Ang mga lugar ginpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine: Bataan, Cagayan de Oro City, Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, urot kinang Davao, Butuan City, Iloilo City kag probinsya sang Iloilo. Sa dalom sang General Community Quarantine with heightened restriction tubtob Hulyo 22. Diri kita nadala Cagayan, Laguna, Lucena City, Naga City, Aklan, Bacolod, Antique kag Capiz. Ang sa dalom sang General Community Quarantine with heightened restriction halin Hulyo 16, tubtob Hulyo 31, Negros Oriental, Zamboanga del Sur, Davao City. Ang wala mahinambitan ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, pagtayo na ipalak na.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Balita si Sara, anak sang presidente, hindi ko magtambong sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Wahapin, ano ang natabo? Galing kiti Puerte subong Grabe ang disuganay sa politika. Ang PDP laban na daw marumpagid, daw masinipak-sipakid pag-abot sang 2022. Kay Miss Pa Ortiga sang Himamaylan, good morning. Kay Rimar Biranyo Lingoste, kay Jose Mongcal Torilla, si Richard Malayang Arasyo, si Jean Bilyisa sa Quiet ga Monitor, si Daday Hilado, Daday, good morning. Kay Hulo Piramo Santalisay, kay Mini Olyadas sang Tucson, Arizona, USA. Kay Elmer Bailon Baron, kay Junel Cartel Biliote sang Central Mahao, kay Marilyn Dilar Olvido Siqueor sang Permville Pahanukoy, kay Beauty Sore sang La Granjala Carlota, si Dilalia Beresia, Charito Heights Granada, si Vanessa Mayo. Vanessa, good morning. Kay H. Darling Macmores, kay Rodolfo Suluta, kay Ami Agostinis Baron, kay Felix Gart sa La Granjala Carlota, kay Bilini Pamusino, dira kay Nimisha Roques sang Tangob, kay Francisco Guangco, kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Milagros Morales sang Barangay Maao, kay Lani Mitocoa, kay Dodge Dalida, kay Rosel Torbila. Damo-damo sila ba? Karon nga kaagaon. Relax ka mo da. Balikan da ka mo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Action Radio. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Aber, kape-kape kabuan na Dr. Alfred's Green Coffee. Maini kay gapangapi ng bugos ka pamilya, healthy pa kamo tanan. Gintunan gid ini sa mga scientifico dito sa Estados Unidos, dito lang nadiskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini, ang Dr. Alfred's Green Coffee, ginimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangustin. Loaded pa siya
sang phytonutrients nagabulig sa tinlo sa inyo tinai panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong inyo colon, Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan, 22 anyos ka sultiro, nadakpan sa korpyo na kawaan sang droga, pasakaan subong nga aga sang kaso. Upod kita kay Action Eric Magbanwa. Police Balita. Action Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office, ipasaka siningaga ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, illegal possession of prohibited drugs, violation sang Section 11, matapos nadakpan ang 22 anyos ka soltero nga nagalakat sa oras sang kagabihon sa dalan Yulos Park, Purok, Jose Rizal, Barangay 14, Sini Ciudad sa Bacolod. Ang sospechado ginkalala sa kay Hubert John Binigay, kag pumuluyo man sa nasambit nga lugar. Sunod sa kay Police Major Ramil Sarona, hepe sa Police Station No. 1 Action Fred, nagapatigayon sila sa Police Visibility Patrol sa ila makitaan si Binigay nga nagalakat sa dalan durante sang curfew kag sang ila ini ginusisa dito na recover ang 3 ka transparent plastic sachet sang shabu nga may market value nga 6,800 pesos. Tanda kita implementation sa curfew kagabi ka nadiparahan pa ni siya nga galagaw-lagaw sa barangay 14. Kung kita na to ni siya, pagtik sa iya, nakuhaan pa ni siya pouch nga may sulod nga 3 ka sachet nga may unod nga suspected shabu. So, bali part ini sir sa iyo saturation drive. Yes, saturation drive ni para mapreventa ang mga krimen nga magkalay tabo sa area sa Police Station 1. Ano na siya na siya bunga na recover sa iya, ginabaligya ini kung ginagamit niya? Ginabaligya niya sa ginagamit. Wala sa trabaho sir iya? Tuwa sa trabaho. Kailan nila mo siya subong kaso sang Republic Act 9165 Section 11. Dito siya sa Police Station. Action Fred, si Police Major Ramil Sarona, hepe sa Police Station No. 1 sa interview sang Aksyon Radyo. Ini nga report, ginadurong sa inyo sa Kalawansang, Santon Plaza Bar Soap, may antioxidant na. Nag-report sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Ang pila naton ka mga auto, hindi pa kumpurme sa pangabay nga ginpapanaog ang status ng aton quarantine dire sa siyudad sa Bacolod. Kay Ed Hermisura Di Minagracia, good morning. Kay Sin Cabales sa Barangay San Dionisio, Barangay Granada. Kay Rica Villaruel Magsico, nagamonitor sa Kuwaita. Kay Nanay Kuno Maria Luisa Magsico sa Barangay Tapong, Pulupandan, good morning. Kay Manjo Arnijo, kay Marilyn Estilo Sopeter, dira sa New Lucina, Iloilo. Kay Mercy Palacios Relatos, good morning man. Si Di Anton Diaz ang Patria Village, so nagamonitor man. Kay Uma Lumina, good morning. Ba si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Dira kay Imbong Jucampo sang Maaw, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid, kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee
sa Pizza 20, gali ano nga adlaw na ang Pizza 20? Ba, Martes, no? Medyo regular holiday naman. Kaya gindeklarar ini ni Presidente Rodrigo Duterte regular holiday bilang pagdumdum sa Idil Adha o kung feast of sacrifice sa mga utod naton nga mga Muslim. Si Presidente Duterte nag-issue sang Proclamation number 1189 paagi kay Executive Secretary Salvador Miljadía. Ini nga kaywatan ang isa sa duwa sa pinaka-importante nga holiday sa Muslim calendar. Ang una mo ning Idil Fitr, katapusan sang Holy Fasting Month sang Ramadan. So may pista opisyal naman sa Pizza 20. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Atiya Kim Iriman, good morning. Kay Jenrek Pabilio Tugiran. Kay Elias Bandada, good morning man. Dira sa kay Jose Eduardo, ano ni siya? Dali lang pasiplatan ko na karon dugay-dugay. Gaburon ang akon pananaw kay diri kita anay sa Santon Plus Herbal Capsule. Ano ang mabulig sini? Kaysa ang una, ang mga bukol sa lawas, may mga tumor, yung bukol sa baga, goiter sa liog, ginapaoperahan ina. Subong, may mga testimonya nga ang mga bukol sa lawas gintunaw, gingamit nila ang Santon Plus Herbal Capsule. So no problem na kung may bukol nga magtubo tunawa, gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, para hindi kadali tapikan, trangkaso, ubosipon, hilanat. Mabakod nga kombinasyon, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Gaopod ni Permi, wala gabulag, 2-in-1 batok sa pamalatian. Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, mabakal na. Pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 16-5 una nga bula. Resulta 16 kag 5. Second draw 22-5. Ikadua nga bula, resulta 22 kag 5. Third draw 37-23. Ikatatlo nga bula, resulta 37 kag 23. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita, ang jackpot 16 milyones 766,183. Resulta in any order 7, 38, 31, 2, 32, 35. Resulta sang 649 7, 38, 31, 2, 32 kag 25. Saylo kita 642 jackpot 34 milyones 977,652. Resulta in any order 34, 39, 29, 20, 36, 19. Resulta sang 642 34, 39, 29, 20, 36 kag 19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. May pamangkot ako sa inyo. May asma ka mo? Wala untat
pasimbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa servisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
Action Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Morning da. Kay Jose Eduardo De Lobio, kay Jing Sigiro, ara siya. Si Arman Regalado sa Montara Isabela, kay Chopilo Espanola Jr. sa Barangay Tagda, Hinigaran, kay Milvin Solidarios Abdo, kay Lucy Ruida, good morning, kay Michelle Sayo Gimiroy, dira kay Mama Mila Sayo sang Talisay, kay Yuli Balina sang Calamba, Laguna, good morning man. Pasudlon tang report sa Bacolod City Hall, City Administrator Imang nagklaro nga posible sa masunod pa nga semana mag-aabot ang first batch sang gibakal nga bakuna sang Bacolod. Si Action Art Tayhupon may report. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginklaro ni City Administrator Emma nga posible sa masunod pa nga semana mag-aabot sa syudad sa Bacolod ang first delivery sa AstraZeneca vaccine na gin-order sa syudad. Suno kay ang base sa resulta sa ginhimo nga pagpakig-angot sa opisyal sang kompanya nga mo mag-deliver sa vaccine, ang pitsa 16 ukon buwas nga adlaw ang magkabigla mga expected date sa delivery sang bakuna padulong diri sa pungsod. Dugang paniang lauman naman sa lokal nga panguluhan sa Bacolod ang pag-abot sa delivery sa bakuna kada bulan, apang hindi pa may baluan kung ano ang kadamuon. Ginkonfirmar man sini nga yara lamang sa gihapon sa 18,200 o 18,200 kadoses ng AstraZeneca ang ginalauman nga mag-abot sa syudad sa Tion sa first delivery. I communicated with AstraZeneca sa Manila kahapon. And gin-confirm ko lang ang arrival details ng aton nga vaccines. Ang July 16, which is buwas, Friday, arrival na sa mga bakuna sa Philippines. So, ang arrival sa Bacolod is next week. Para lang klaro, kag hindi kita mag-expect. Okay. So, maabot natin sa aton, ang napertinisar sa aton, ang share naton from the first shipment will be arriving in Bacolod next week. Sa buwas maabot sa Pilipinas. Next week maabot ang aton yung delivery. But again, mayo na gid lang na kay kung tanawon tang AstraZeneca may ara sila problema sa delay sang production sang vaccines sa ilang mga vaccine manufacturing plants. Global na nila yung global na nila nga problem. Okay. But at least kaabot on schedule ang sa aton di sa Pilipinas. Okay. Although ang volume is not that big, pero makita ta nga may ara. At least may delivery na subong. Kag every month thereafter we will be receiving additional deliveries. So at least tayo yun na ni daw wala na taniuntak sang vaccination. Ang ka-aksyon nyo, Action Art Tayhupon na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:32 na. Dira kay Nining Lida Liamera, good morning lang. Si Judge Nap Diamante, bunoy kag kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO. Morning da. Basto to Raul Alibuga, galadlad na sa pamahaw ya. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo, good morning lang. May lang nga pagmonitora. Kay classmate ko da Efren Pumpirada sa Merkado sa Barangay Sumag, good morning. Kay Pare Erning Hurilya, good morning mada. Dira kay Marvin C, kay Johnny Dalgo sang Manapla, good morning. Kay Bagi Alila, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid ako Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pambudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros anon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sigsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Is brought to you by HCS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by San Miglite. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Drink responsibly. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5
39. Kay Toto Alarcon Aranitada, bawperting ulan kuno sa Hinubaan. Kay Rinaldo Gaurino Pirasol sa Barangay Samura, Pontevedra. Kay Diding Alohamin Toda, Barangay Antipolo, Pontevedra. Kay Iboy Sarabia sa La Castillana. Kay Dante Makilan. Kay Jerome Lipana, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Di alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalat na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahitangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Herbal capsule, anong epekto sini? Time bilang officer in charge sa Bacolod City Police Station Pen, si Police Lieutenant Rondel Tapang. Sunod kaya Tapang, epektibong mando sa tung Hulyo 13, kag siya ang nagbulos. Kaya Police Captain Armelin Vargas, no mag-apaitarong naman sa schooling para sa iyang promotion. After sa assignment ni Tapang, sa Police Station 10, siya ang nag-serve bilang Deputy Commander sa Bacolod City Mobile Patrol Unit. Si Police Lieutenant Michael Tubura naman ang nagapabilin bilang Deputy Station Commander sa Police Station number 10. Sa iwan pa natin ng balita, arestado naman ang ika-42 anyos na lalaki
Matapos akto nga nakita sa otoridad illegal nga nagahukot sa armas butang aga sa Hulyo 15 sa barangay Tubis, Banuasang Hinigiran. Ang nadagpatin kilala kay Joseph Pratan, residente sa Sitlabayran sa amuman nga barangay Kagbanuan. Nagbaroan, samta nagapatigan sa mobile patrolling nga katapos sa second of PMST kang binigyan ng PNP. Nakitaan niya nagadala sa kalibre 45 para mas matakang siyo Pratan na loaded siyang 7 sinig ka mga bala. Ilim na yung dala sinigaran ang PSC Pratan para sa nagkakaigot man na disposisyon. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawat. Sagod malikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold, kaya sa inyo ang Blue Turn Plus capsule. Bangon mangyari inyo alin sa patron ang Action New Action Event Apeso. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. of Medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong kahintangan Responsable at pagbalita Pagdalo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Action Radio Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod ng mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Action Radio Padayon Action Radio Padayon Action Radio This time check is... Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,